gapalapit sa imo, gapanugtog agud buksan nimo. Ikaw bala handa nga matunon siya, ikabuhi tanan nga pulong niya. Katauhan nga pangita sang pagpalangga, propiedad, oras ka kwarta ginahatag nila. Wala nila nahibalan kay Kristo ini makitaan, pagpalangga nga wala katapusan. Si Kristo gapalapit sa imo, gapanugtog agud buksan nimo. Ikaw bala handa nga batunon siya, ikabuhi tanan nga pulong niya. Ikabuhi tanan nga pulong niya. Panahon subong, pirmi lang gaduhon. Paano ang problema sulbaron kag maangkon ng kalinong? Wala nila nahibalan si Kristo makasalbar tanan, katawhay nga wala katapusan. Si Kristo gapalapit sa imo, gapanugtog agud buksan nimo. Ikaw bala handa nga batunon siya, ikabuhi tanan nga pulong niya. Ikabuhi tanan nga pulong niya. Kristo gapalapit sa imo, gapanugtog agud buksan nimo. Ikaw bala handa nga batunon siya, ikabuhi tanan nga pulong niya. Ikabuhi tanan nga pulong niya. Pulong niya. Ikabuhi tanan nga pulong niya. Pulong niya. Ikabuhi tanan nga pulong